Um, good evening saliwat uh, ako liwat si Dr. Bianilios ang inyo uh, municipal health officer dari sa municipality sang Ilog, Negros Occidental. nag naman ako liwat na magahatag sa inyo sang aton nga update no. Uh, Katungod sa developments naton na dira sa banwa do na, na ano gid namon nga importante nga mag-update sa inyo because ang ang policy natin is we want to be transparent sa inyo. We want to be honest and we want to keep you informed so that you can also make your own decisions there in order to keep your family safe. That is the most important thing. So gusto namon mag-update para mabati ang sa akong directly kati kung type like I said kung yung type sa Facebook is ka ano pa kadugay kag ka, ka prone to misinterpretation ni kada mo ganan sa mga tao dira sa mga nga take advantage sa munibya mga situation para magspread spread man sang ilang disinformation kag the more nga ginagatungan nila the more nga iban nga tao madala sa ilang nga disinformation we don't want to give them a platform that's why ako ay ko na gina ginatantanan basta mabalaan ko nga nagapang spread sa mga misinformation or disinformation bala mga information na hindi man makabulig sa iba. So, ari ko para mag-update sa inyo. April 2, Good Friday. So, April 2, Good Friday. Uh, gusto na maghatag sa update. So, amun um, ni ato yung update. So, just to summarize, ang April 1, Holy Thursday, nag-implement kita to sa lockdown sa duha ka barangay ang buto ang barangay Andulawan at ang barangay Tabo Kaya sa Wednesday, March 31, uh, may apat ka positives dira sa barangay Tabo kag sa barangay Andulawan, tatlo sa barangay Tabo kag isa sa barangay Andulawan. Kag ini sila tanan angot to sa isa ka bulangan dira sa Andulawan no nga may ginaligar nga may isa kuno ka positive ang una ang ginsuguran kit sini ang kawayan nag-share information sa aton nga may isa sila nga tagakawayan nga nagpositive sa covid kag admit sa regional hospital kay ang ilang nga uh, iyang uh, uh, travel history sang March 16 sang March 20 ara sa kuno sa barangay Andulawan nga Bulangan nakadto sa sa kabangkalan sang March 21 nga bulangan man. Ti ang tanaw de sang kawayan basi na kuha man sa iban no nga nagkadto sa bulangan dira either sang March 16 o sang March 20. Kay naman sa iban niya exposure. So basi gani guro biktima man siya kung sino man to ang naghatag sang COVID dira sa Andulawan no. We don't know as mentioned in my previous uh, midday update kagina, we don't know kung ang ining uh, nagdala sang COVID, halin pa sa sagwa sa ilog, kaya tita mo sa andulawan na hindi man taga andulawan nga mga hindi man taga ilog. So basit bala nagsagol-sagol ng mga tao sa bulangan and we don't know kung din siya na sinugit ang nagsugod. But for our sake, yeah, ina-consider talang si Kawayan patient as our index patient. Considering the fact na siyang una nga nag-report nga positive, no? But then I don't know if you will ever find out kung sino gid ang naguna-una. But for our sake, for the purpose lang of contact tracing, siyang aton nga ginconsider nga index case. So amo to nag nag uh, nag-activate kita dayon sa aton nga response Kagsang sang Wednesday amo to nag-inform kita uh, upon the approval of Mayor Paul Alvarez. Nag-inform kita sa mga kapitan sa Andulawan, Kagtabo, to lock down their barangay sa Anay because we will initiate contact tracing and swabbing of identified contacts to or or of people exposed to the same area in the same place during those dates no March 16 and March 20 okay di ko na pagbalikan ang logbook sa Andulawan no? so So sa 31, amo to nagamat-amat uh, pang-identify kag nag uh, uh, nag-identify sila sa mga initial contacts sila at contact tracers so sa aton yung mga nurses kag midwives kag may identify sila nga 91 pero sa 91 nga nga mga individuals 73 lang na dira ang connected sa bulangan because may ara pagid siya 18 ka individual nga gin swab man o sa kabilugan nga 91 pero ang 18 na iya hindi sila ya angot sa bulangan sa lain naman sila yung nga sitwasyon kung nga agin swab sila actually ang 18 tungo agin pang swab mga immediate family sa nga sa, sa kanamatyan ka nag-attend sa namatyan sila pero may parente sila or immediate family member nga nagpuli halin bakolod and turned out to be positive nga currently na quarantine subong no upod man sa isa man nila ka parenti nga nagpositive man that's why ang ila tong mga immediate family members dira sa ila nga uh, do compound o sa ila nga uh, lugar ginpang pang swab na lang namon to check pagid kung sino pagid ang possibly nga na expose man sa covid so amo na siya nga, nga standing so sang thursday nag nag, uh, nag contact tracer nga contact tracers ng Swab at no? Two teams, uh, Tabo, Andulawan, no? So, nag-contact uh, trace sila. And all, you know, 91 were all swabbed. Ipang-swab sila. Uh, siya ang breakdown sa mga gin pang-swab. So, kung tanahon mo dira, for example, sa Andulawan, pito lang katawo ang na-identify ang gin-swab sa pito nga na may isa nga nagpositive. So kung kung i -upod mo to ang una nga nagpositive sang sang ano sang March uh, sang March uh, tawag siya, sang March 31 uh, ang guasinado do pila nang positive ya ang positive ya duwa na sa andulawan Dua uh, duwa duwa sa andulawan ang nagpositive pero sa 91 na yung gin pang swab, isa dara ang nag-positive. Sa 7 nga gin swab sa Thursday sa taga Andulawan, isa ang positive. And all the rest mo na uh, halos duwa lang gid ka barangay ang wala gin swaban or wala may contacts nga identify nga angot sa Bulangan. Amo ini ang barangay Kanlamay, kag ang barangay delisyoso. All the other barangays may ara gid ag tag isa or duwa or more than two. No, nga na-expose sa bulangan sa Andulawan. Ang of course sa pinakadamo gid exposure amo ang uh, tabo dira 25 gid ang nagpa-test. Kaga thank you gid no nag uh, nag ano sila yan, nag self-report sila. So sa and good news to sa 25 nga na-expose sa tabo zero ang positive. So, wala may nag-positive sa ginswab, sa sang tabo, sa sang na na 25 kabilog. So, which means, kung i-consider, ito ang tatlo nga na una nga nag-positive, sila lang yapon niya ang positive. No? However, si tabo is not out of the woods yet. Kay may information kami nga nabatunan nga sa tatlo, ang tat, isa to sa tatlo nga, nga nag-positive nga una, ay do tricycle driver gali siya, do? di, Bilang tricycle driver, ikaw yung nagbiyahi. Although kung pamangkutun mo siya, ginadeny niya na wala na siya kuno nagbiyahi after March 21 hasta, hasta sa lockdown ng barangay. Pero may mga eyewitnesses nga naghambal na nakita gid siya na nagbiyahi pa. So since wala man niya galagbok ang tricycle driver sa mga pasahero niya, ang hambal namon sa gibi siguran lang anay sa mga upo dyan, nga tricycle drivers nga nagbiyahi man sa mga amutong nga mga adlaw kasi ulihi naghambal git sa mo naghambal siya nga door nalipat ako sa dates pero may, may, day days siya nga ginhambal nga nag, nagbiyahi siya so ang recommendation namon ang mga driver manto nga nagbiyahi sa amutong nga mga adlaw na naupo dyan sa terminal naka-interact niya Amo to, anay una namon nga ipang swab. So so once ma na to ang mga uh, tricycle drivers ato sa Tabo, na kung negative plus no na tanan, pwede na naman ma ang lockdown sa Tabo, no? So amo na siya ang atong sitwasyon. Sa bis ang pinakasunod ang Vista Alegre. Sa Vista Alegre dira amo nang balko uh, 23 ang ginswab pero 5 lang dira iya ang angot sa bulang, no? 5 na yung exposed sa bulang ang 18 parte tuya sa lubong no kay may isa sa laka immediate family member man nag-attend sa lubong pero halin sa Bacolod entered out to be positive so amo nga gin swab na lang ang mga upod nila sa balay just to be sure so sa lima to nga nagbulang duwagid ang nagpositive sa Vista Alegre so amo na sa atong sitwasyon dira so uh, may mga preliminary naman niya contact trace kagin lockdown na ni mga balay nila. So, ang mga kaingo dira, posible nga madala sa amo sa lockdown depende sa assessment sa aton nga team. So, kung tanawon mo, lima lang gid ang bulang uh, angot angot sa bulangan sa Andulawan halin sa Vista Alegre. So, ang pinak may pinakadamo ang Tabo 25, sunod ang Barangay 1. And uh, as of 6 p.m. kagina, zero positive cases ang sa barangay 1, ang sa barangay 2, zero positive. And all the rest are zero. So ang nag-report lang kagina nga adlaw anum lang ang positive, no? Sa anum nga na lima ang angot sa bulangan, isa lang ang hindi angot, no? So anong nag-positive kagina nga adlaw? Isa taga Andulawan, isa taga Consuelo, isa taga Barangay Pingot, kag-dua, uh, at tatlo halin sa Vista Alegre. At sa tatlo nga sa Vista Alegre, dua ang may angot sa bulangan sa Barangay Andulawan. So, we have a total of uh, six positive cases today. idugang mo sa four na active cases naton may pulo kita ka active cases no kaya may isa kita kagapon April 1 nga recovered so may recovered kita nga isa so 5 minus 1 4 na plus 6 today 10 so we have 10 active cases na naman diri sa ilog nag double digits kita in just a span of 2 days no so amo na siya aton sitwasyon subong no ah uh, ano pa ang mga nabili namo niya kailan nano na uh, nga ilawuton niya contacts. So while labot sa tricycle drivers ang Barangay Tabo, na identify nila nga may 23 ka tricycle drivers ang possibly na exposed sa isa to captives ang Tabo. May mga vendors pagit sa bulangan. Tanan sila taga Barangay Andulawan. Ang last ko nga number nga nabatunan was 15. So, uh, na so far. Pero this could go higher or lower depende sa assessment sang team today. But ang last ko nga nabatunan was 15. No? Ang aripagid, ang nagpositive sa Andulawan, nag aobra sa 7-11 dira sa barangay ng Kalan. So, gin paritrieve ko naman ang logbox ng 7-11 para ma-check to kung to ang mga ang mga tawag sini ang mga customers na iya posible nakasalamuha sugod sang uh, nag duty pa siya. Ha? halin sa bulangan uh, March 20 21 na muna, up so din uh, include ko na ganyan ang March 16 eh. basta ko kung, kung lang mabalan pero ang sunusang suno sa nurse sa command center ang ilang nga logbook is incomplete pa. So we have to validate pa the information. However, tanan nga empleyado sa so 7-Eleven nga na naupod jud sa shifts. So gin recommend sa tag-iya sa 7-Eleven nga store sa barangay ng Kalan, nga ipang-quarantine e, anay nga mga empleyado para safe man ang mga tao nga nagabakal dira sa 7-Eleven sa Barangay Dangkalan. And I think they will be scheduled for swab testing tomorrow man. Kay ma-resume ma liwat ang uh, testing sa ini nga mga nabili niya contacts tomorrow. So hopefully uh, negative naman sila tanan. Hopefully gapangabay kita nga wala gid sila nakakuha sang kagaw, kag wala sila mayo na-expose sa pero kung negative sila, dako ba ng posibilidad niya hindi naman nila malapta sa iba nila nga mga nga mga na kasalamuha, no? So, kung tanawon niyo, 'di ba, kadako gid sang impact, no? Uh, one event ang bulang turned out to be a super spreader gid, no? Kay super spreader siya kay tida mo tawo gakadto. Bisan mahambal ka kay hambang IETF ang may ang may mga health protocol nga sundon mo. For example, ang ilang ginarecommend, bawal sang tawo nga magsulod ug magtan-aw. Ang masulod lang sa bulangan among may entry lang. Ting tendency po is ang tawo mapabilin sa sagwa. Ti mahulat sang ila turn. Ti bisan may isa lang na diya ka tawo nga may entry sang manok. Nagsulod sa daya, kay pero may positive sa galing nga COVID. Bisan siya lang isa, may entry siya nga manok. na nakasalamuha ay na may mga tao nga may entry man. Nakasalamuha ay na yung kahera. Nakasalamuha ay na ang mga kusin sino sa palibot da. No? Kasi antes siya magsulod din sa mga agihaw. Na. So, kadako sang halit sa mga amuniklasi nga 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 events amo na nga sang March ano to nagdesisyon liwat ang IETF nga hindi naman liwat pag allow ang bulang na naman kay tandaan nyo guys hindi lang kitang nagabulang damo man sa ibang nga pungsod damo man sa ibang nga parte sa Pilipinas ang gabulang kag nanotisyahan Manila nga dira man ang iban sa mga kaso nagasugod kay naga halo ang mga tawo hindi mo makontrol. Di nag-decide si IATF na lipat ko kusang pizza sa ilabag nga direction, ang directive na ibawal na naman ang bulang sa Bisan MGCQ na ang area. Di amo na siya. Uh, ang natabo amo to nga sang, after March 20 dapat tanan nga bulangan na nira na dapat. Di of course may mga bulangan yapon nga bisan lapaw na March 20. <laughs> nag-abriya po sa ila bulangan Tiyo, wala ko daya labot, no? Tiyo, inyo na naiyaris dira. Kag di ka mo man, ikaw mo man nga mga bulangiro, inyo na lang natani, iya, paminsa ron. Boy, ikaw man nga, bisan, niya, bisan, amo na nga ora, amo na nga pandemya, bisan to't abri bulangan, irisgo go mo, ikaw galingon mo, nga makadto, dira, Kag makihalo sa ibang nga tao, nga di ka man piho, kung hindi sila nga mga tao, positive or negative, 'di ba? Abri nga ni simbahan, way ka, ka simba. <laughs> Bulangan niya, abri. So in other words, it doesn't matter whether it's open or closed. Ara na sa tawo. Ara na sa imo. Kay ti ka man ginpilit nga mag uh, magkadto didto. Kabubuton mo na nga magkadto didto, kag imo na risgo. No? Ti of course mas mayo kita nga si Rasha para wala na sa oportunidad pero ti, anon muna na may mando sa babaw. Kaya kung, ang, kung may mando sa babaw, nga abrihan ng mga bulangan, kung isa ka hindi siya magpasugot, nga abrihan ng bulangan, pwede siya mariklamo. Pwede siya mariklamo sa, sa IETF nga hindi siya magabri abri sa bulangan niya, nga agipasugta naman nga mag -abri. So, pwede, pwede mariklamo ang isa ka Tiyan mo ng budlay. Ari-ari, ako niya, ini ako niya opinion ko na lang niya it does not reflect the opinion of the municipality or the municipal office but this is more of a personal opinion ang unang budlay sa national IETF gagadikta lang sila nga gadikta sa mga polisiya pero why sila kayong sa kakatabo sa dalom di nila makita for example ang bago nila nga palisini eh, na tanan nga mga LSI pwede na lang kapuli sa ilang mga probinsya nga hindi na sila pwede pag-quarantine ko, no? O, tiyanong natabo. Sugod sa so, amuto nga palisiya sa National ITF na pwede na ang mga LSI nga wala kuro quarantine, quarantine. Nagsugod na naman taas ang kaso naton diri sa Negros Occidental diri sa Bacolod City. Amo na gani nga si Governor Bong Lacson nag-issue sang ligad nga adlaw lang sa iya nga bag executive order na naman ang di ay hindi ko niya hindi, ko niya magpasupil sini kabudlay nila sa ginobra nila so nag-issue si governor sa mag executive order na dapat tanan nga nagabiyahi pasulod sa ilog ibalik lewat ang quarantine nga na policy nga ma-quarantine gid sila kag mapaswab sila, sila dapat te ano gid sang IATF or DA, through the DALG balan si governor nga hindi na pwede man sinabala sino ka nga tao nga maghambal nga hindi na pwede ano ka dok hindi man na gani mga, mga medical doctor dira sa DLG hindi man mga public health experts ang sa DLG sino ka sino ka mo nga maghambal nga sala ang ginubra ni Governor Lacson para ako ya personally ya ako ya uh, maupod kuya kay Governor Lacson sa iya yung uh, pag-appeal sa IATF nga hayaan nyo ang local governments nga mag magdik sa iya yung protokol na ah, uh, kaya ang LGU ya kabalo siya sa kakatabo on the ground kamo sa IETF ya kalayo niya sa inyo sa amon wala gani na may nagapungko sa inyo nga representative sa ng mga municipal health officer da sa Pilipinas, sa IATF. May nakita ko na nga isa ka municipal health officer na nagrepresent sa inyo. Nga gapungko na sa inyo, nagarepresent sa amon. Wala gani May aradara ar ar yung League of Governors, the League of Mayors. Nga gapungko na sila sa IATF. Wala gani ang mga liga ni sa mga mayor, liga sa mga gobernador. Wala gani sa kanilang representative nga nagapungko dira sa inyo. Wala masang liga sa uh, mga municipal at na pungkod sa inyo. Puro lang kamo mga national agencies. National agencies, you don't have a constituency. And these so-called experts ng mga doctors, ang epidemiology, sa mga hospitalists, you don't know what's going on in my town, in my province. Ang inyo lang yan nakita. Si NCR, si Metro Manila lang yan nakita nyo. This is not one size fits all dapat hayaan nyo ang LGU na magdiskarte sa iya para mapunggan niya ang paglaptas ng COVID-19. Ma-intervene lang kamuya kung ang ginaduso nga intervention sa LGU is already unconstitutional. Amo na iya pag-intervene niya sa IETF. Pero kung hindi iya unconstitutional ang ginahimo sa isa ka LGU, pabayin niyo. Di ba may autonomy man ang mga LGU? So ako personally, bilang isa ka doktor, bilang isa ka negrense, gatindog ako upod yung Governor Lacson. Upod ako sa iya nga pag-apilar sa IATF nga ibalik yung naton rin sa negros sa aton yung nga palisiya sa quarantine sa tanan nga nag-aabot. Kaya ako naman sa ilog, sa mga taga-ilog, kabalo naman kamo kung sino mga LSI dira o mga OFW dira. Tani, volunteer na lang nga mag-quarantine sa facility kag magpaswab kamo sa amon. Kay kung mabalan da na karon nga positive ka mag may maglain pa matsag dira na kag mapositive ka ikamo man da balikan sa inyo nga mga kaingod. So ko sa inyo, ko LSI. Mag or OFW, magpuli ko sa ilog, ako yung mapa ko. Anyway, dasig na mala ang result kita mo, nagpaswab kita sa Thursday, ang result one day after dayon, di ba diba? At least ya, kung magpuli ko sa balay ko, magpuli ko sa mga kaingod ko, kampanti ko nga negative kid kuya. Di ba? Ano nga ulo ang imo nga nga di nga mapalagyo ka, ka magpaswab ug mag quarantine? E para man sa kamayuhan naton selfish na lang na iya kung imo iya galingon lang yung napaminsar mo kag wala mo ginakapaminsar ang, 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 welfare sa imo pamilya kasi imo kaingon dira so amo na siyang akon ah, nga concern no so ang ni siya paamon nga balikan sa buwas sabado no sabado de gloria ari pagid medical information pagid ko ah oh, naluoy gid ako ang pito, pito na lang nga kung contact tracers halin sa DLG, nga gin-hire sa DLG. Pito na lang git sila, nabal na mo na because of the positive case nga nagwa ang saka positive sa pinggot dira o ang pito nga na na-expose sa positive case sa pinggot. Kaya ang positive case sang Pingot, sa pinggot, nagkanto diri sa Banwa sa March March 25, natanaw ko lang kalendaryo ko, March 25, nagkanto diri sa Banwa naghapit pa sa sa DLG office na timingan gid nga ato gito ang pito ka health ka contact tracers nga kagiban kag nga mga empleyado sang DLG so nakasalamuha siya na uh, naglawig-lawig siya more than 15 minutes guro ay kubalo sa exact time guide, pero na expose ang aton contact tracers so wala kami sa buong contact tracers in fact napaswab man sila buwas ang mga contact tracers namon so ang ma, ang ma, assist na lang sa swabbing buwas ang mga akon nga mga NDPs or mga nurses nga gin-hire DOH no kag may isa pa ko ka nurse man nga nagaobra sa RHU ko nga na-expose man siya sa kapasitive sa konsuelo so mapaswaban sa siya buwas so yun amat-amat na namon iamat-amat na namon strict liwat ang mga pasyente nga nagakadto dira sa sentro no na magsuksok sa mga face mask, face shield. Kag hindi kit pwede magdiretso dira sa Main Health Center kung wala kamo sang referral halin sa inyo nga barangay health center. So kung halin kamo bisay sa inyo nga barangay sa barangay Andulawan, uh, Consuelo, Delisyo, uh, mga barangay no, one and happy kamo anay sa inyo nga barangay health center. Pa-assess ka mo sa midwife nyo. Kung ang midwife nyo magsiling, uh, kilanlan lang ka mo makita ni doktor, amunan na yung paghatag niya sa referral sa main health center or sa dangkalan. Kaya duwa kami sumong ka-doktor na dira. So, ang isa ka-doktor, kung dttb sa si Doc Monica, siya ang naga-doktor sa aton dangkalan health center. So, tanan nga pwede nga sa dangkalan, pwede ka mudo ka pa-konsulta sa dangkalan kamu ako ya dire ko sa main health center dire sa barangay 1 so tanan nga mga lapit dire sa main health center dire ako pa konsulta sa akon no pero before ka bumakadto sa amon whether sa main health center or sa Dangkalan Health Center hapit ka mo anay sa inyong nga mga barangay kung hindi ka mo taga barangay 1 or kung hindi ka mo taga Dangkalan hapit ka mo anay sa inyo nga barangay midwife kay isa laon ka mo anay sa barangay midwife nyo siya ang masiling kung kailan lang mo na magkadto sa doktor or kung need mo gid nga magdiretso na lang sa hospital kay emergency ina or urgency ina so sila ang mahatag sang referral hindi na pwede ka diretso sa amon so part man nga maproteksyonan ang mga medical staff dira kay kung malutsan kami kag manira ang inyo nga health center diin ka mo madlagan kung may masakit ka mo di okay na ya kung may kwarta ka pwede ka kadlagan sa each mom or sa ibang nga private nga clinic. Pero ang pigado tayo nga mga upod, din sila madlagan kung magmasakit sila mapakonsulta sila, hindi ka mo mapakurasyon, mapamedikuligal nyo, hindi ka mo makuha sa servisyo nyo nga para sa health, kung manira ang aton nga main health center. So that, that's why halungan manamon ang amon galingon para makasigisigi ang amon nga serbisyo sa inyo. So amo siya aton nga sitwasyon subong. So anong amon anong ako na gina uh, personal nga rekomenda bilang doktor at bilang isa ka municipal health officer. Ako gina highly recommend ko gid sa tanan nga mga barangays nga ibalik ninyo inyo nga mga checkpoints. Ipang-check nyo liwat ang inyong mga bisita nga nagasulod sa inyong barangay dira. Labi na ang mga indi taga dira. No? Kay mo pa na base ang mga hindi taga dira ang madalas ang kagaw pasulod sa inyo nga barangay. So common sense na siya ang budlay sa aton kay nag ano ta eh, nag uh, nagrelax ta a bit sa nakita ta na nga ay zero covid cases sa ilog no. Naganubo naman ang kaso sa ibang nga mga banwa kag sa Tupad ta. nag nagrelax kita. O galing, nagbalik na naman saka ang kaso sa COVID sa Negros. So, hindi naman kita pwede ka-relax. So, dapat mas stricto na naman kita. O, ang muna na kadlawan ko, kay sa una sa nag stricto kita, grabe man ang ugtas nyo sa amon, kay stricto stricto gid. O, anay nga nasudlan at sa COVID, galagalap ta na. Damo naman gambal sa inyo nga, uy, strictuhan nyo dahil biliwat, o stricto, e-lockdown na lang ng ilog. O, ang muna blakis ah, ang appeal ko sa inyo guys, kami nga mga medical doctor, hindi kami nga maghimo sa desisyon na palagpat. Hindi kami magpalagpat di. Huwag well, kami ka palagpat, hambal kay Mayor. Mayor, pasirata ng marangay nga na. Mayor, amunta ni amunta na. Wala kami ka palagpat, rekomendar. There is always, it is always based on evidence. And of course, sa amon nga pagtuon, kag-training bilang medical doctor ang budlay sa aton kung may rekomendar kami nga mga strategiya of course kabalo kami nga hindi na siya maging hapos kag maging inconvenient sa aton tanan kabalo kami na pero why kami may mahimo kay amun that's the only way nga we can effectively control the virus pero manabra sa bulong kabalo ko kung imunong mo na nga bulong ang sabor yan na pait hilab ang tiyan mo pait sa dila, pa it, sa tunlan. Pero that's the only bulong nga ma, nga, nga kaya magpaayo sa imo. Di amo man na siya ang ginarekomendar namun ng mga strategies. Halin pa sang last year, kisa, hindi na siya hapos. Budlay para sa iban. Pero, That is the only way. Kag hindi man na sa permanente nga strategy, temporaryo man lang na astanga matapos ang pandemya Ganyan, hindi na sa forever kasi ang iban sa inyo ka overacting magreact kis ah tsagan ko do do mabu ang gid di ka hindi kamo ma ma ano <laughs> kun sindi kis ah kis ni do na temtaro ko nga sige bahala ka mo da pero hindi kami kahambal amo na kay it will be a dereliction of our duty if we say that and as medical doctors, it, we are duty bound to ensure nga amon nga pasyente is safe from harm. Kag bilang municipal health officer, kamutan na ng pasyente ko. Ang iban nga doktor na ilay pasyente, isa lang katawo, duwa katawo, ako niya pasyente, ya, isa ka banwa. Di amon na siya, dapat kita tanan magugyon tani kang magbululigay la kay mahapos ini kung kita tanan nagabuligay pero ano kis ang katabo Maibandera sa inyo ang kapalam alam pa kapalam alam pa kis di pa magpati sa covid kung ano ano pang ginapatihan kung ano ano pang ginapangmit lang dira nga hindi man helpful mas ginagatungan pagigan ang iban gagatung man sa sa paminsaron sa iman nga tawo nga kabalo na nga kabalik awot nga sala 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 nga paminsaron so palihog for the safety of your communities hindi ka mo mang pasugot ka pasulod sa iban nga mga tao nga na ang ilang nga purpose hindi man lang essential tani kay may pandemya pa common sense na ginasaya ikaw bala mapasugod ka mapasulod sa tao lang sa balay mo nga wala man sang rason ti kamo nga mga barangay officials i nyo ang barangay nyo nga do balay nyo Strictuhan nyo awan ang wala budlay sa aton sa barangay real talk na lang sa barangay okay lang kamo kung okay ang tanan do okay, okay, lang pero kung do gabudlay na ganing sitwasyon nga pareho siniho ang iban sa inyo makita mo gid ang mga medyo hindi sagad <laughs> diri ko dito nakita ako di ko taga ilog so di ko gini hindi ko ni kilala tanan no hindi ko niya makita hindi ko niya makita dira mo makilala ang dira mo makilala ang tao bala kura ato bang sa isa ka crisis ang iba nagapilo ang iba niya kabalusang himuon nag-wagijay nga katalaw, gagiho lang. So, ako hanga ko sa muna nga mga tao. Lain gijay. Ang iba niya, do ko could believe. So, ambot sa inyo. Di ko na mamit lang sa inyo kung sino ka mga tao. No? So, again, another reminder from your municipal health office, no? In behalf of Mayor Paulman na nag remind sa aton liwat residents of Ilog are reminded to comply with health protocols such as wearing of face masks and physical distancing and staying at home if there is no essential purpose for travel. Kung wala man lang sang rason na importante no nga magwa kagid sa balay mo. Kung hindi importante ang rason sa pagwa sa balay, hindi magwa sa balay. Kikiban sa iyo yun yung nakatlan, yun ang dapat-dapat, magwa, yun. Oh, ano na may mga example sa lugaw nga ni, yung sensyal ni. Imagine na, one year after, nag-review pa kita gyapon sa mga amon ni, it only proves na damo gajatawag yapon yung kadungol or ano man nagapamangu-mangu. <laughs> di ko kinsindi. Pero i-review ta na lang liwat. What is essential travel? Mga medical emergency or mga medical consult. No? Gusto mo, may masakit ikaw, kinala mo pa konsulta sa doktor or may emergency ya? ka nga medical, kinala na sa isa ka-clinic o sa ka-hospital, pwede na, essential na. Of course, life or death situation na. Yeah. Essential travel kung mabakal ka pagkaon or mga kilanlanon sa balay no mga mantika dira or anda na na, na mumbilya sa balay kaya mabakal pumbilya na mga home essential home essentials bakal ka pagkaon sa grocery or sa ding, mga supermarket pwede na, na kay kay ano na sa uh, importante na no or mabakal ka sang bulong sa butika na o na essential na or makadto ka sa obra Kasi may obra kaya may uh, mag-go to work ikaw whether frontliner ka or backliner ka basta may obra ikaw kaya makadto ka sa obra mo essential na so anong dalon mo ID lang company ID lang proof lang kasi may obra ko yung katuan ha, amun na sa so amo sa tandaan naton ha essential travels na siya no kung hindi essential hindi magwa sa balay no ano mga hindi essential Magwa ka sa balike, matambay ka sa dalan. Kailangan mo ito magtambay, makatukon sa piyak dalan, to sa piyak mangga. Kaya matambay, may inom-inom ka mo ito, or majaming-jaming, kung ano man ang tawag nila yung subong. Hindi na sa essential, hindi ka na mapatay. O, oh, mga family reunions or birthdays. Kung hindi ka immediate family, hindi ka to. Magkado. Kung hindi ka immediate family, hindi ka na tumangkad to. Kag, kag kamuta ni eh, nga naga pag imbitar man, hindi na ka mo mang imbitar sa hindi ninyo kapamilya. Ang immediate family lang niya, ang naga istar sa ina nga balay or bata, nanay, tatay, utod. Amo na ang mga immediate family. ba diba ginakanta ito so, sa mother, father, brother, sister, ba? Diba? May kanta na amulan na sila maka-attend. Pero kung hindi kaya mother, father, brother, sister, hindi kaya immediate family. Okay. Amo man sa mga family events like kasal, uh, lubong, bunyag, na kung ano-ano pa na mga family events only immediate family members are allowed to attend. Only immediate family members. Kung hindi ka na family member, hindi ka immediate family member, please do not go na. Kabud, live sa ato. Kaya ang sentro, lapit na lang sa simbahan, sa Aglipay. Lapit na kami na sa simbahan, sa Aglipay, Ang sentro isa ami ara dala may lubong o may gina, may may gina, ginapamisahan kuro ang patay anti sa si lubong ti maglakat ko na sa tumangan sa covered court da makita ko na iba nagaid -e Iba nga mga bisita or upod sa lubong nagaida -e sana sila nagahulat yung matapos to ang misa sa sulod sa simbahan ti dra pa lang sa guwak is adamo na tao gina imagine ko lang kung ano sa sulod ya sa simbahan kung pila ka tao kabilog ang nagsulod to nagupod sa lubong Di diba, ang instruction, immediate family lang? ayam but Kung sawa yun mo, ikaw pang malain. Kung sawa yun mo, ikaw pang malain. Tani ang aton nga simbahan, di man mabulig sa aton remind sa mga parishioners or sa mga congregations ninyo na kung may mga religious uh, ceremonies kani, like funerals, weddings, or baptism, i-remind ang pamilya na ang immediate family member lang ang ma-attend. Is sa uh, ma-attend sa lubong kalabalabas ang prosesyon sa pila pero hindi man immediate family Sige ah. Bala ka mo Kapoy na ugtas. Kaya yung ko, Good Friday, bawal tali mga ugtas. O oh, ano pagid? Ano pagit? may example sa so, mga not, not essential? Ang mga direct contact sports events, simula like mga basketball na uh, ano pa mga sa ilog dito you uso know, pala di basketball. Kasi bila iban sa inyo da nagagwa pa ma mabasket to sa Bawal. Bawal, anay. No? Pwede mo na lain nga sport. Lain nga sport. Ano pwede, Matuon tabi, lain nga sport. Kaya e kamudlay. Kamudlay. Or malagaw-lagaw sa mall. Kamalugi ko nga kaginot. Kiraan subong. Di. Gusto na magpabugnabugnaw sa mall. O lagaw-lagaw sa mall. Tratanaw sa department store. Kabalo ko abri ang mall. Pero it does not mean niya masulod kada sa mall nga na. <laughs> diba? Meaning, Mini ara na na sa imo nga tawo dapat proteksyonan mo ko galingon mo. Makato ka sa mall kay may backload ka sa grocery, tihuu eh. Pero kung ang purpose mo lang sa mall, kay ano man, malagaw, matanaw sa bayo, mabakal sa so, kung ano-ano mga hindi man importante. Hindi na lang. Hindi na lang tani. I-delay Or, ang mga bako ganit, masikilan lang, kasi pwede naman lang siya ma-online. No? Matawag, ma-deliver. Ano pa ba? Uh, oh, mga delivery bala na, kasi pwede. E kung pwede, amo na na siyang obrahon mo. At least wala siyang risgo. No? So, muna sa atong tandaan kag of course ang pagsuksok sang mask ay insakto kada mo ko sa nakita nga wala sa nagasuksok sang ila nga face mask ang insakto nga pagsuksok sang face mask so tandaan ta na ha uh, tag ang document sang mga tawo nga nagakadto kag na nagasulod sa inyo nga business establishment inyo naman niya sa ato naman niya nga mga negosyante dira please be a responsible health partner naman kay ara sa inyo man ang yabi na hindi maglapta ang covid no so ang logbook sirusuhan tani ang logbook gani no sang ligad nga March 31 may up mi video kami dagit upload man ako man nag-update sa inyo gan na nagahatag sa example ko ano ang information nga pwede naton dira ma ma uh, mapangayo sa logbook naton no So importante ya lagbook bisan di ka, bisan imong nga business establishment indi kiranlan maging high tech. Basta tsakto lang ang pag-implementar sang lagbook. Kag kamo man, kag kita man nga nagasulod kag ginapangayuan kita informasyon sa lagbook, maghatag man kita sang insakto nga impormasyon. Iba sabi, bala kita guilty man. Ako ya, magsulod ko bisay sa kamol, kay mga grocery ako, sa grocery, sa city mall, di ba? na kung sa kaya mo na pinakalapit, ginaathag ko na yung pagsulat sa ngalan ko. Para in kaso nga may positive tuya yung nakakuan sa, sa, sa parehos ng oras, sa parehos ng adlaw, mapabalo ako. Gusto ko man mapabalo ako para ma-check ko ba na ko kung nalatlan ako sa masayang tupad ko tukuli karoon yung nagatulod-tulod sa kartya, yeah, positive naman galing. So, hindi ka mo makulbaan. Nga, makulbaan. Kung ay, ang iba na sa inyo, nga, ba, nga hindi ka mo makulbaan. So, kung hindi ka mo makulbaan, hindi ka mo makulbaan. Paswab ka mo. Hindi ka mo magtago-tago. Kadamod na nga, waik ka pati sa COVID. Hindi, ka mo galing ka pati. Hindi, paswab ka mo. Kaya, hindi ko negative ka mo. Negative ka mo na. Kung positive ka mo, at least kabalo kita sa imo ta. Kung positive ka mo. Okay? So, muna na siyang akon nga update dira, no? Reminders, again, stay safe, follow health protocols. So, at least, pasalamat kita nga sa 91 nga naswab naton. Uh, so far, anum pa lang ang nagsulod nga positive. Kag, tanan na nga results, nagsulod na. As of 6 p.m., I think may isa na lang kami ang ginaulat kay result. Uh, pero ang the rest ka to, negative na. So, muna na lang itong anum nga nga positive nga nadugang sa bunga at Pero may mga lauton pa kita tomorrow, amo to mga tricycle drivers naton, ang mga vendors naton sa Andulawan, at ang mga employees naton dira sa 7-Eleven sa barangay ng Kalan. After sina, once pag negative sila, at least makasiling kita nga okay, wala masyado naglapta ang virus, or at least medyo na-control tang paglapta, nalaot ta siya, hindi siya maglapta liwat no. Kag babalik na makita sa pagka-strict especially sa aton nga mga health protocols. So mga kasimanwa sa Ilog, kundi man kamo sa Buong palihog maghalonggit, uh, git kag pagsunod sa atong protocol. di na kita mag uh, mag uh, ano pa. Naintindihan namon ang frustration nyo. Frustrated kamo gani, mas frustrated kami kay kami yang matubang sa ini mga pasyente kamu ya makibalita lang kamu no kami ya ang matubang sini kami ang ma ma manglaot sini no so especially yung mga na lockdown mas frustrated na sila kina lockdown sila kung kamu ya wala man lang na lockdown di na kamu manggatong pa dira kung kaya kamu na lockdown so relax kamu da important stay safe ang mga na lockdown dira di pa pwede kagwa ang pagka-stricto sa lockdown, ara na sa barangay niyo. Pero kagina, may mga nabasahan pa ko nga mga report nga. May sa kabarangay nga. May sa kuno nga nakapuli. So nakaguaman man lang. Diyan, ang, ang bot sina, hindi hugot lang ng barangay. sa lockdown nyo. Di, ang lockdown, lockdown nyo na. Ang, ang pagiging successful sina, araw na na sa barangay nyo. Di, kung may nakita ka mo nga hindi amo nga pag kapag patupad sa atong nga lockdowns, i-reklamo nyo sa barangay. Okay? And rest assured, kami sa Municipal Health Office, we will do what is within the legal means to make people accountable for this. Okay? Tandaan nyo gina. So, madamo nga salamat, mayong adlaw sa inyong atanan.